Personal na nagsorry si DPWH Secretary Vince Dizon sa mga residente nga apektado sang palpak nga aganan flyover. Halos tunga sa dekada nga ginpabayan kag wala gintapos. Kadungan ini sang pagbisita ni Dizon sa Iloilo, agud lang tawon ang status sang delayed nga mga proyekto sa syudad kag probinsya. Ang palpak nga flyover ang may total budget nga 802 million pesos kag ginsuguran sang Hulyo tuig 2020 kag may target completion schedule nga 24 ka bulan o kun duha ka tuig apang wala na padayon. Subong nga tuig ginpadayon ang construction sini kag target nga mabuksan ang northbound lane sa December 2026 kag ang southbound lane sa March 2027. Sa interview sang Bombo Radio kay Dizon, iya ginpahayag nga sa final stage na sila sang jet grounding nga mahimo matapos subong nga Mayo tuig 2026. Sa pagbisita ni Dizon kahapon, ginpalabot sa iya sang mga residente ang pila ka reklamo kangay sang tuman nga gahod nga dala sang construction activities kag ang problema sa trapiko bangod may pila ka porsyon sang dalan nga ginsarado sa motorista. Ginpasiguro naman ni Dizon nga regular siya nga magabisita sa Iloilo agud matapos ang proyekto. Magluwa sa aganan, ginbisita man ni Dizon ang mga napabayan nga road project sa Timawa Molo. Amuman ang buhang flyover sa Haro kag pila ka proyekto sa sulod sang West Visayas State University. Asensya ka na. Pero nabi naman nila, ito December, yung hingay hanggang May na. Tapos simula na sila sa taas, magbuhos na sila. Gagawin na nila, sorry oo, asensya na kayo. So gagawin na nila.